punto. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. This time. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karong nga adlaw, Merkules, Desyembre 28, 2022. Official Facebook page, kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatin ba sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Negros Oriental Congressman Tives kag mga utod sinigin Aligara nakabaton sang pagpamahog. Bacolod kag Negros Occidental may mga pagpanghanda na para sa safe nga pagsugalaw sang bagong tuig. Sa balita national, FAPI may pandam angon sa pagsaka sang asthma kag respiratory illnesses sa selebrasyon sang bagong tuig. Task Force pagatukuron may angot sa SIM registration law. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6 sa 1 kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginakabig ni 3rd Infantry Division kag AFP Visayas Command Concurrent Acting Chief Major General Benedict Arevalo nga seryoso nga bagay ang aligasyon ni Negros Oriental Congressman Arnie Tives angon sa pamahog sila nga kabuhi. Base sa video nga ginpost si Tives, ginpahayag sini nga may 3 ka mga scout ranger ang yari karon sa Negros Occidental kag natalana nga magpadulong sa may Negros Oriental kag target ang ilang pamilya. Suno kay Tives, ginbayaran sa inisyal nga 250,000 pesos sa kada isa ang 3 ka scout ranger kag kabilugan nga 40 milyones pesos ang ginpain sa 3 ka ulo. Magluwas ni ginaklaim ni Tives nga may ginpasulod nga 50 ka mga long powered firearms sa syudad sa Bacolod. Nanawagan naman ang kongresista sa AFP, PNP kag DILG nga usisao na nga mga impormasyon na. Samtang ginpahag ni Arevalo nga sa karon wala pa sang basihan ang amo nga mga pahayag ni Tives kag nagpromisa nga padalman na ang investigasyon na. Wala pa sang formal nga reklamo nga gipadangat sa kapulisan sa 3rd District Negros Oriental Representative Arnolfo R. Tives Jr. Angod siya ginpahayag nga aligasyon may angod sa mga persona nga aligar may malain nga tuyo sa ilang nga magutod. Suno kay Police Major Anthony Habar, ang spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office, bisan sa Bayawan City PNP wala pa man sa formal nga reklamo nga ginpadangat si Tives. Dugang pa ni Habar, nagahulat man ang kapulisan nga ma-formalize ang complaint samtang nagapadayon ng pag-usisa kag verifikasyon sa nga otoridad. Naibuluan sa Facebook Live ni Tives, iya ginaligar nga may 3 ka mga scout rangers ang nagtabok padulong sa isa sa Negros kag may tuyo nga malain sa ilang nga mag-utod nga Tives. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag niligan ng mga barangay president Lady Glass Gonzales Palon nga 90% sa mga barangay sa syudad ang parehas sa gihapon ng ilang community fireworks display designated areas sa kon CFDDA o kon lugar nga pwede palukpan sa pagsaulog sang bagong tuig. Ginatanaw ni Gonzales nga iban nga barangay ang mayara sang adjustment sa lugar nga pwede palukpan. Bilang kabahin sang pulisa, ang barangay ang kinahanglan nga magpasa sang resolusyon nga naga-identify sang CFDDA sa kada holiday season nga kalabanan mga bakanting nga lote. Ginehemplo ni Gonzales nga sa area sang barangay Takuling, ginsaylo sini ang CFDDA humalin sa malapit sa may alhis sa Takuling Bridge pakadto sa Corazon Aquino Drive sa atubangan sa nga barangay hall. Ginrekomendar sa Provincial Disaster Management Program Division kon PDMP
Kay Acting Governor Jeffrey Ferrer ang pagpaidalam sa probinsya sa Blue Alert status hindi lamang sa Uplan Iwas Paputok nga programa kundi lakip na sa ginabantayan nga low pressure area. Suno kay PDMPD Head Dr. Zepard Gerhardt Kailian ini nga lihok ang nagatuyo nga mapasiguro ang kahandaan kag preparasyon sa tanan nga mga local DRMO offices sa bilog nga probinsya. Ginpasiguro man ni Kailian nga mayara sa mga nagakaigo nga kapasidad ang kada LGU ilabi na sa pagresponde sa anuman nga insidente. Liwat man ini nga nagapangabay sa publiko nga likawan ang pag-usar sa dalagko o kung mga ginadumilian nga mga palupok sa selebrasyon sa bagong tuig agud malikawan ang anuman nga problema. Samtang nagbisita sa Negros Oriental Police Provincial Office Conorpo si DILG Secretary Attorney Benjamin Abalos Jr. kag PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. kahapon nga adlaw Desyembre 27. Si Abalos kag Azurin ang personal nga nagpadulong sa may headquarters sang Norpo sa may Camp Lieutenant Colonel Francisco C. Fernandez Jr. sa may Agan-an Banwasang Sibulan, Negros Oriental. Ginpayag ni Police Major Anthony Habar ang spokesperson sang Norpo. Ginsayluman or ginsapulman ni Abalos kag Azurin ang command group sang Norpo kag ginatagan sang direktiba agod mapabilin ang kalinong kag katawhayan sa among probinsya. Ginpahayag ni Habar nga ginpanumduman kag ginpandaman ni Azurin ang kapolisan nga hindi magsulod sa illegal nga hilikoton kangis sa illegal nga droga kag panahora. Nagpresentar man si Norpo Director Police Colonel Reynaldo Lizardo sa accomplishment report kay Abalos kag Azurin. Ginpahayag ni Bacolod City Administrator Pacifico Maghari III nga target subong nga simana maswelduhan ang mga JOs para sa bulan sang Oktubre kag Nobyembre 2022. Sa record, may kapin sa 2,700 ka mga JOs ang nagatrabaho sa syudad samtang 800 naman sa Division of Bacolod City. Suno kay Maghari, masobra na sa tunga sang JOs ang naswelduhan samtang iban ang target mahatagan sweldo subong nga simana. Ginpatag ni Maghari nga na-delay ang paghatag sang sweldo bangod sa maid-id nga pag-check sang appointment sang JO kag mga proseso sang withdrawal kag pulisa sa bangko. Ang JO sa Bacolod nagabaton sang kapin 9,200 pesos nga sweldo sa kada bulan. Ang normal processing kay take medyo screen gidanay ang mga appointments tapos pag-process may mga protocol sa bangko sa withdrawals mo. So mo man nato ang bangko ng pag-prepare sa cash, damo-damo siyang work. So by the millions. So amo to nga medyo na jutay alang-alang. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Administrator Pacifico Maghari III. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. D3 Biofood Supplement mga ka-aksyon na sarang makaprotect. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako magulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa inyo? Apin mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay hindi pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako Minising sa high school honor student ka. yes Ano kang hatap ang... one Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working Action Radio Philippine Standard Time alas 6:14 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpanda mga opisyal sang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o FAPI angot sa naobserbahan nga pagsaka sa kaso sang asthma kag iban pa nga respiratory illnesses. Kadungan man sa selebrasyon sang bagong tuig bangod sa aso nga naghalin sa mga palupok. Ginpay ni FAPI President Dr. Serenade Grano nga normal ini nga maobserbahan kag makatalaga
program para sa mga may asthma kag may respiratory illness. Bilang prevention, ginpanugyan ni Degrano sa mga may asthma kag may respiratory illnesses nga ipabili ng pagsuksok sang face mask kung may mga fireworks displays. Nagpanawagan naman ang presidente sa publiko nga sa ulugo ng bagong tuig nga mas safe pagiman sa paglikaw sa pag-usara sang mga palupok. Ginanunsyo sa National Telecommunications Office ug NTC nga magatukod sang task force agud bantayan ang implementasyon sang SIM card registration law matapos ginreport ang pila ka issue sa unang adlaw sang rehistrasyon. Suno kay NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan, mayara sang task force team kag secretariat sa Central Office. Subong man, may appoint nga mga opisyal sa regional level. Mayangot naman sa issue sa mahinang asigna sa mga probinsya, ginpahayag ni Salvahan nga magatukod man sang ad hoc committee agud talakayon ang nasambit nga issue. Samtang nagmando ang National Telecommunication Commission o NTC sa mga telco companies nga magsumita sa incident report sa mga anomalya angot sa proseso sa SIM card registration. Sa ginpagwa nga memorandum nga ginpagwa sang Martes ang mando sa NTC ang base man sa pila ka mga insidente nga unsuccessful o kun incomplete nga pagparehistro sa SIM card. Ginpahayag sa NTC nga may pila man ka mga social media reports halin sa mga user nga nagareklamo nga hindi ma-access ang registration sites. Ginpahayag ni NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan na nakabaton sila sa report din sa Globe Telecom nga may 20,000 na ka mga registered subscribers ang nakarehistro kahapon Martes nga adlaw. Ginanunsyo man ni Salvahan nga may mga telco company nga magabulig sa pagparehistro sa ilang mga store, ilabi na sa mga subscriber nga hindi pamilyar sa pag-usaw sang online registration platforms. Ginanunsyo sang Malacañang nga may kabilugan nga 149 bilyones pesos ang tourism revenue sa Pilipinas para sa bulan sang Nobyembre. Sunog ka sa Department of Tourism o DOT, naglabot sa 2.4 million ang tourist arrivals sa Pilipinas nga ginakilala bilang beach and dive destination sa bilog nga kalibutan. Ang kadamuon sa turista ang 75% sa target sa ahensya nga 1.7 milyones ka mga foreign visitors. Ginanunsyo man sa DOT nga target sa ahensya sa 2023 ang 2.6 million international tourist arrivals sa low scenario kag 6.4 million sa high scenario. Dugang pa pagatutukan sa arrivals ang o kung pagatutukan sa DOT ang connectivity, convenience kag equality nga pila lamang sa inisyatibo sa ahensya sa idalom sang 7-point agenda nga tuyo mapaayo ang tourism infrastructure, pag-establisar sa cohesive digitalization and connectivity, pagpanami pa sa overall tourism experience kag equalizing product development. Sa balita, una sa aksyon! Sa iban pang balita nasyonal, nakaalerto sa karon ng grupo sa mga pribadong hospital sa posible pagsaka sang fireworks-related injuries sa tion sa pagsaulog sang bagong tuig. Ginpahayag ni Dr. Sir Rene de Granong, presidente sang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated, nga antes ang New Year may pila na ka mga biktima sang palupok sa bugos nga Pilipinas kag ginapaabot nga madugangan pa sa masunod nga mga inadlaw. Sa datos sa Department of Health, humalin sa Disyembre 21 to 28, may 32 na ka mga fireworks-related injuries. Ini ang mas mataas ang 39% kung ikumparar sa tinalikdan nga tuig sa parehas man nga panahon. Nagpasiguro si De Grano nga preparadong ilang healthcare workers, ilabi na ang emergency rooms kag mga surgeons. Una na ginpaydalom ang mga hospital sang gobyerno sa Code White Alert karon nga holiday season. Magabatuman ang Pilipinas ng istrikto nga travel measures para sa mga traveler halin sa China tungod sa nagasaka nga kaso sa nasambit nga pungsod. Sunod kay Transportation Secretary Jaime Bautista, ay kinahanglan maghalong ang Pilipinas sa pagbaton sa mga inbound travelers gikan sa China. Angon sa istrikto nga measures, ginaduso ni Bautista ang pagpaidarom sa RT-PCR testing sa pag-abot sa traveler. Sa nahibaluan, 3 ka tuig nga nagsira ang China sa ila border bangod sa COVID-19 kag natala na ini nga magbukas sa masunod nga bulan sa piyak nga nagapabilin pa nga nagasaka ang kaso sang impeksyon. Una sa balita, una sa aksyon!
Gin-question sang grupong Digital Pinoy's National ang selfie verification sa may SIM card registration nga ulihigin dugang sa sining proseso. Ginpahayag ni DPN campaigner Ronald Gustilo nga wala sa layi kag wala man sa implementing rules and regulation kon IRR ang selfie verification. Ginpahayag sini nga questionable man ang dugang nga requirement bangod ginlapas sini ang privacy sing sa ka individual hag nagdulot man sang problema sa unang adlaw sa pagpatuman sang SIM card registration law. Sa nibloan nga madamo nga subscribers sang Globe kag Smart ang nabudayan sa pagrehistro bangod man sa problema sang server. Wala sang overseas Pinoy nga yara sa death row nga i-execute subong nga tuig. Suro kay Department of Foreign Affairs o kon DFA Undersecretary for Migrant Affairs Jose de Grano, dako nga accomplishment sang ilang opisina ang paghatag sang legal assistance sa mga Pinoy abroad kag maayo nga balita nga wala sang i-execute subong nga tuig. Bulan sang Setyembre sang ginpangabay sang Pilipinas ang executive clemency sa Indonesia para kay Mary Jane Veloso, ang Pinay nga ginpamatbatan sang kamatayon sa tuig 2010 matapos na guilty sa drug trafficking. Ginpanginwala ni Veloso ang aligasyon kag gininsister nga gininto siya sang iya recruiter nga magbaton sang sweet case nga nagaunod sang illegal nga droga. Ginapanugyan sang Department of Agriculture kundi nga hindi magbakal sang kinilong Bombay bangod presyo sini ang mas triple ang kamahalon sa suggested retail price kon SRP. Ginpahayag ni DA Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, may pila ka mga merkado sa Metro Manila ang presyo sang dalago nga Bombay ang yara lamang sa 50 or 550 pesos sa kada kilo hag ang magagmay naman ang yara sa 440 pesos sa kada kilo. Bangod sinigin pahayag ni Esto Perez nga gud mangin reasonable kag mangin practical, mas maayo nga magbakal sang masarangan lamang kay ini pagpilito na nga kinilo kon kulang ang kwarta. Sa madumduman una nga panawagan sa Senado nga imbestigahan ang tuman kamahal nga presyo sang Bombay agud mahibaluan kung ano ang ginhalinan sini. Ginhangkat ni Suspended Bureau of Corrections sa Bucor Chief Gerald Bantag ang mga nag-akusar sa iya nga pamatud-an ang akusasyon nga isa siya sa mastermind sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Nagapabili ng panindugan ni Bantag nga himo-himo ang tanan nga akusasyon batok sa iya. Ginaangot man ang ngalan ni Bantag sa kamatayon ni June Villamor, ang inmate nga nagserving nga middleman sa kamatayon ni Lapid. Kag nangin rason sa pagsuspend sa Bucor Chief. Nagapangatubang karon si Bantag sa duha ka kaso sa murder. Kalakip si Anay Bucor Senior Superintendent Ricardo Zulweta kag madamo pang mga BDLs nga ginaangot sa kamatayon ng Lapid kag Villamor. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Inyo nabatian ng kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Desyembre 28, tuig 2022. Kag para sa aton nga New Year's Countdown Action An, mayara na gid lamang sang 4 kadlaw ang nabilin antes ang year 2023. Yes, jutay na lang. Kag sa mga ka-aksyon gari naton, labi na gid sa aton nga mga media partners man no diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga naglagaw sa anong gitawag ni Christmas party. Sakto ko. Christmas party sa NPC, no. Ang NPC mo isang oldest, di ba? Yes. Oldest press club in the Philippines. In the Philippines. So, good luck sa mga makabitbit sang dalagko. Ano yan, kadagko naman. Mga raffle. Yes. Good luck sa aton mga media partners. Sa print, sa syempre, mga radio man and may TV pa tas, no? Yes. Pag ang isa subong sa social media. Digital. Digital. Sige. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Salamat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!